Sa number 7, driver pilason matapos matumbang yung ginamaneho nga canter kinasang aga sa Eroreco Subdivision sa Bacolod City. Yaring report. Nabulit sa pinta ang lawas ni Reynaldo Picar nga nagadrive sang canter. Ginkuha siya sa mga rescuers sa sulod sang iatrak matapos maipit sa sulod. Naipit sa... Oo, naipit ito. Nagdag ko lang sa karumat piso. Gambal, sa tayo buligin nyo kay kami pa lang ang mga tao. Kung nagsulod to, kuno, wala man sila timingan. Wala, hindi naipit din sa yain. Kasulod. Kasulod, pagkulang sa gilwa. Sunod sa sini nga babae nga nagasunod sa iya, hinali na lang nga nasangit sa mga kable ang atubang sang canter, amukon nga natumba ini kag nagbunggo man sa gate sang isa ka baligyaan sang motorcycle parts. Guro mga dlagan, guro ni Manong. Mga 30, guro dlagan namon. Kasunda na idikit man ko sa buli, ya. Ina lang madlagan niya, tapos, oo. Tapos ano tabo? Nasangit ni Manong ang ina, balao, ang kable. Nasangit kita sa kapit. Nasangit siya sa kable. Amo na yung rason, nag-amo na ang niya sa laki baliskad. Istorya sang driver, may nagasugata nga auto sa iya sa kurbada nga bahin sang highway sa Eroreco. Mahinay man ako noong iya nga pagpadalagan pero sa paglikaw niya, nasangit niya ang kable sa poste. Dasig yung auto di mo nagbalik ko. May auto ka sa kata? Oo, dasig kay kurbada na ako, gamay nga kurbada. Nagbalik ko pagbalik, dinirikta ko niyo. Kung way ko nagwarik, mungguan ko na. Siya nagagawa ako niya daw. Nagbalabag ang kanter sa katunga sang dalan. Nagkalaula ang mga pinta. Wasak ang gate sang baligyaan nga nabungguan sang truck kag ang ini nga poste nautod. Wala na sang iban pa nga may nasamaran sa insidente, magluwas na lang sa driver. Gayon man siya nga gindala sa ospital.